Kagyari naman ang mga pang-good vibes namon sa inyo sininga weekend. Matahom nga views ang bulkan Kanlaon. Hanging bridge nga makahalyat atay kun mag-uyog. Kag may busay sa tupad ng mismo sa bridge. Ini isa karon kasikat nga landmark sa barangay Budlasan sa Canlaon City sa Negros Oriental. Wala labot nga Instagrammable, pwede man magpahuway-huway kag mag-snacks. Tultulon ta ni Boss sa tripping ni Rubing at 10 a.m. Sa Sunday naman, taga-antas ang pagsaludo si Ella, isa ka Belgian Malinois nga isa ka military dog. Sang sinigid lamang gin-awardan siya bangod pinaagi sa iya na tultulan sa mga soldado kundi ang bangkay sa napatay nga NPA sa encounter site sa Negros Oriental. Ina naman sa Domingo, 10 a.m. sa Paganingan.